Okay, mayong hapon gid sa tanan ka salamat gid liwat sa grasya ka ugma sang Dios nga nagapadayon sa tagsa naton nga kabuhi. Kagabay sa sini nga hapon, ikaw kag ang imo panimala yara gid lang sa maayo nga kahimtangan. Kag ang akong pangabay kag pangamuyo man sa Dios, gabay ang imo nga ngalan malista man sa libro sang kabuhi. At ikaw ang gamiton sang Dios na ikaw ang maging kasanag sa imo nga panimalay at kasanag sa sining nadulman nga kalibutan. Kat sa sining adlaw o kon nga hapon, ang titulo sa pulungon nga aton pamalandungan, aton ini pagatituluhan ang kalipay sang imo nga pagbalik. The joy of returning. Nagligad niya si Mana, yari ako dire, kagindalan akon ang titulo nga kung sa diin nagapahayag sang isa ka nadula nga nakita. The joy of finding. Subong ako ni pahayag sa inyo ang titulo, The Joy of Returning. Ang kalipay sang pagpanumbalik. Nagligad nga si Mana, gipahayag na kundere ang nadula na hanungod sa nadula nga karnero, kag nadula nga sinsilyo. Subong ako ni pahayag sa inyo ang isa ka parahabula nga makita sa pulungon Lucas 15. Versikulo 11 pakadto 24, ang nadula nga bata. Ano ay ang mensahe nga aton diri nga matun-ag? So obtinin niyo ako sa sining nga pagpangalagad. Kag pagasuguran na akon ini paagi sa isa ka pangamuyo. Amay gindala mo ako sa sining nga duog. Gani gamita ako para sa imo kahimayaan nga mabantala ang mapahayag ining kamatuoran na tungod sa bata nga nadula na kung sa diin makareplika o kung makapahayag ini sa amon nga kabuhi na kung sa diin kami man kaangay sang sini nga bata. Pahayagi kami buksi ang tagsa ka pangunahuna kag tagipusoon nga mabaton ang kamatuoran nga luyag nimo ipaabot sa sini nga kahaponanon. Kag ang titulo sang sini nga pagbantala sa liwat kinabalik ko, The Joy of Returning. Ini isa ka istorya kay tungod aton man ini mabasahan karon. Akon lang sa inyo isa-isa kung ano ang kabugkusan sang sining istorya. Isa ka parabula, magambal gani ako parabula. It is an earthly story with heavenly meaning. Isa siya matuod kadutanon istorya, pero mayara siya nga langit nun nga kahulugan. Kag ang istorya nga ini nagatuhoy sa isa ka bata nga nadula. Ang isa ka amay mayara siya nga bata nga duha ka bilog. Ang manghod ginpangayo biskan buhi pa ang iya nga amay, ginpangayo niya na ang iya nga kapartihan. So bangod kay mahigugmaon ang ining amay, ginhatag niya ang kapartihan sa sining nga bata. Pagang hambal sa sinang istorya, ginbaligya iya ang pagkabutang nga namana niya sa iya nga amay. Kag naglakad sa malayo nga lugar, kag dito nagpinagusto siya pagkabuhing may pagpatuyang. Kag sangyara na siya sa sinangadog, naubos ang iyang kwarta hasta sa ulihi
wala na sang tawo nga nagabulig sa iya, kag mas ginpili niya na lang magpangamuhat o kung magtrabaho sa uma. Kag ang trabaho nga iya nga ginubrahan, isa ka trabaho nga nagabahog sang sapat. Kag isa ka adlaw sang iya nga napangunahuna, kapiskan gani dito ang iya mga o kung ang mga trabahante sa iya amay dito sa palasyo, bugana kag madamo sang pagkaon. So nakarealisar ang ini nga bata nga mabalik na lang siya sa iya amay, biskan hindi na siya pagkabigon nga bata, handa na lang siya magpaulipon. So samtang nagaplano siya nga magbalik kag magpauli, iya na nga daan nga ginahambal sa iya nga kagalingon, ang balon ko gid si tatay nga nakasala ako sa iya kag nakasala ako sa langit. Samtang nakita siya sa iya amay sa iya nga pagbalik, insigida ginsugata siya sang iya amay kag ginhakos kag ginpasuksukan sang singsing, malahalon nga bayo kag sandalyas. Kag nagsugo ang iya amay, kuhaan ninyo ang pinakamatambok nga baka kag ipaihaw, kag magahiwat kita subong sang punsyon kag magkinalipay. Kaining akon bata nga nadula, subong nakita, kag ang akon bata nga napatay, subong nabuhi. So ang kaungdan sa sinang istorya nanungod sa the parable of the prodigal son. Amo inang kaungdan nga istorya. So aton nga pamalandungan, magambal gani ako prodigal son, ang iya sinangakahulugan o kung ang meaning is wasteful, wasted, kabuhi nga nagapatuyang, kabuhi nga wala sang pulos, kabuhi nga may pagniyagangyang. Amo nang buot silingon sa prodigal son, isa ka bata nga nagapatuyang sa iya nga kabuhi. Kag ini nga parabola diri man naton makita, hindi lang isa ka istorya na lungod sa nagpatuyang nga bata, kundi ang ini nga parabola nagapahayag man sang isa ka mahigugmaon nga amay nga napun-an sang kaluoy. Nga mahigugmaon siya nga amay, bangod kay biskan ang iya bata makasasala, nagpatuyang sa pagkabuhing kalibutanon, gingasto niya ang kamanggaran nga namana niya sa iya nga ginikanan, pero sa gihapon ginhakos siya sa iya nga pagbalik. So nagapahayag nga ini nga parabola man nahanungod sa isa ka mahigugmaon na amay. So diri nato nakita nga kung sa diin ining kaayos ang amay sa sining nga bata, biskan pa sa mga trabahante sa sulod sang ilang balay. Amo ining nagtulod sa bata kag nagmotibar nga kung sa diin luyag yan na lang magpauli sa ila. So sa sining nga parabola, may ara kita dire nga makita nga tatlo ka mga eksperyensya sang sining nga bata. Pero bago kita magdiretso, hindi siya nga parabola sa tatlo ka parabola nga ginpahayag ni Kristo na hanungod sa nadula nga karnero, nadula nga sinsilyo, nadula nga bata. Ang pinasahi sang sining nga parabola, ang amay dire, ang iya amay dire wala nagawa para magpangita. Naghulat lang ang iya nga amay. Kagang ini nga bata, bangod ka nahibaluan niya ang iya nga amay maluluyon, mahigugmaon, kag napunan sang gugma, amoy nang nagmotibar sa bata na magpauli na lang. Nagligad nga si Mana,
sa nadula nga karnero, ang iya mo nagtatap, nagawa, kaging pangita. Ang parabola na anungod sa nadula nga simsilyo, ang babaye, nagpaninlo, kag iya ini nga din pangita. Pero ini nga parabola, lain. Wala nagawa ang amay para pangitaon ang iya anak. Kundi ang ini nga parabola nagapahayag na hanungod sa isa ka mahigugmaon nga amay nga nagahulat sa pagbalik sa iya nga anak. So tagaan naton sa tagtalupangod nga kung sa diin sa yagamyang ang pagpatuyang sang sining nga bata, the memory of the goodness of his father, amo ini ang nagdala pabalik liwat sa bata nga magpauli siya nga makaangkon siya sa kapatawaran. So aton nga saysayon, aton usisaon, aton sundan ang istorya sang kabuhi sang sining nga bata. Kaganghambal ko nga gina, mayara siya dire nga tatlo ka na eksperyensyahan. Una, na iya nga na eksperyensyahan. Ang ini nga bata, he experience rebellion. Na-eksperyensyahan sa sini nga bata nga magrebelde batok sa iya nga amay. Ang hambal sang pulong, kung aton subaybayan ang istorya, may isa pagit kapaanggin naginsugid si Jesus. Nagsiling siya. May isang katawo nga may duwa ka anak nga lalaki. Nagsiling ang manghod sa iya amay. Tay, ihatag sa akon ang akon palanublion. Gani gin partida niya. O kung gin partida sa iya amay sa iya duwa ka bata, ang pagkabutang nga kung sa diin ilang agin pangayo. Sa kostumbre sa mga Hudiyo, kag suno man sa kasubuan, ang magulang nga bata, kung magulang ka gani nga bata, tagaan ko anay kamo sa background siya Kung siya ang kamagulangan nga bata, kung tungaon na gani ang kapartihan sa inyong amay, 2% makadto sa subang nga bata. Kung tungaon mo ina sa tatlo ang duwaya sa subang nga bata, tagang isa ka parte, iya sa agot nga bata. Kag diri nato nakita, kung kabubuton sang amay, biskan buhi pa siya, pwede niya mahatag kag mapartida na ang pagkabutan o kung manggad niya sa iya mga kabataan. Sa aton din, hindi pwede. Bago naton makuha ang aton nga kapartihan sa aton ginikanan, ginahulat anay nga mapatay si tatay kag si nanay. So sa ilaya, wala man sasamay na bayular. Kung mahigugmaon ang amay, pwede yaman ini mahatag sa iya nga duwa ka bata, biskan buhi pa siya. Kag suno man sa layi, may kinamatarong ang agot nga bata, biskan pa ibaligya niya ang iya nga kapartihan. So wala man sila naglapas. O galing lang, nga naghambal ako nga ang ini nga bata ng eksperyensya sa pagrebelde, matuod nga wala ginadumilian sang layi. Nga hindi mo pwede kuwaon ang imo kapartihan, biskan buhi pag imo nga ginikanan. Pero kung himuon mo ina, nga buhi pang imo nga ginikanan, kagwaon mo na ang imo nga kapartihan, daw kaangay lang na wala ikaw nagarespeto sa imo ginikanan, nga ginahambal mo, maayo pa na lang tayo, mapatay na lang ikaw. So, maling nakita natin na rin, nga kung sabihin, may pagrebelde ang ini nga bata. Buhi pang iya nga may, karon luyag na niya, kuwaon ang iya nga kapartihan. So, hindi ni siya maayo nga pamatasan sa sila nga bata. Kag anong kamatuoran nga makita natin dire? Nga
nagapahayag kung sa sina nga tinion, himuon mo ini, do kaangay lang, ginahambal mo nga, wala sang pulos ang imo nga ginikanan. So, ang kamaturan nga makita natin dere, amo sila. Ang pamatasan sang sini nga bata, mas ginatagaan niya pa importansya ang material nga pagkabutan kaysa sa relasyon nila sa ilang duwa nga mag-amay. Buot sila ngon, kung ang isa ka tao when he value things more than person, budlay na siya nga klase sang pamatasan. Ngayon na balang tagaan ni mo sang mas may valor pa sa imo ang pagkabutang kaysa sa tao. Or pleasure more than relationship. Inabalang isa kang balanon nga nagasiling nga, di bali na nga hindi mo ko pagkilalahon. Basta ihatag lang bala sa akon ang nagakadapat nga para sa akon. Karon masabat pa ng ginikanan. Imaligya ko na lang ni subong ang aton kadutaan kay biskan mapatay man ako hindi gid ninyo ini mapuslan. Mas ginatagaan na sa importansya ang material nga pagkabutan kaysa sa relasyon. Amo ning natabo sa sining bata nga ginkuha ya ang iya nga kamanggaran sa iya nga amay biskan buhi pa ang iya nga amay. He value the things or the pleasure more than his relationship to his father. Kag sa malipot ng istorya, amo ning ginadumilian ni Kristo na kung sa diin ini isa ka paandam kung kaangay ikaw sa sining nga tawo. Ang tawag sini hakugan. Inabalang imo nga kasing-kasing na incline na o kung nakasentro na lang sa material nga pagkabutan na ginambaliwala mo na ang relasyon. Sabi mo, utod sa realidad lang sa kabuhi, damo nga magulutod nga nag-ilinaway kag nagapatsanay, bangod gid lang sa pag-angkon sang mana. Damo nga kabataan nga ginakontra ang ilang nga ginikanan para makuha gid lang ang mana. Damo nga kabataan nga ginapatay ang ilang ginikanan para maangkon na kag makuha ang mana. Amunan na tabo, if you value the things, this temporal things, rather than your relationship. Nag-amo niya ang ginapaandaman ni Kristo. Sang tinion nga nagaministeryo si Kristo, may duha ka magulotod nga nagapakigbais, naluyag nila tungaon ang ilang kapartihan. Karon ang hambal sa sining istorya, nagpalapit sila kay Kristo para himuon nila nga si Kristo among huwes nga magatunga sang ilang kapartihan. Lantawan naton kung anong kaungdan sa sinang istorya. Hambal sang Lucas 12, versikulo 15. May tao dito nga nagasiling, manunudlo, silinga ang akon magulang nga lalaki nga partihan niya ako sa kamon palanubliod. Nagsiling si Jesus sa iya, ano ako huwes o kon manugtunga nga partidahon ko sa inyo ang pagkabutan? Dayon naghambal si Jesus sa mga tao, mag-andam kamo sa tanan nga klase sang pagkamainan kunon. Kaya ang matuod nga pagkabuhi, wala nakadepende sa madamo nga manggat. Kag nagpadayon siya. Amo ining parabola nga iyang gipahayag. Naanungod sa paandam sa mga tao nga mainang kunon. Kagin sugiran niya sila sa isa ka panggid. May isa ka tawo nga manggaranon, nga may madamo, nga mga tuta kag patubas. Gani nagsiling siya sa iya kaugalingon, ano ang ako nimod? Wala na ako sa butangan sang akon mga patubas. Maayo pa siguro nga ipaguba ko ang
akon budiga kag ipatindog ang mas dako pagit, kag dira ko ibutan ang akon mga patubas kag mga pagkabutag. Kag tungod kay madamo na ang akon natipon para sa palaabuton nga mga tinuig, magapahuway-huway na lang ako anay, magkaon, magakaon, magainom, kag magakalipay. Pero nagsiling ang Diyos sa iya, buang-buang, karon nga gabi, bawion ko ang imo nga kabuhi, ti sino ang magapulos sang imo gintipon nga manggad. Amo man ina ang matabo sa tawo nga nagatipon sang manggad para lang sa ilang pagalingon, pero pobre sa atubangan sang Diyos. Utod alamdaman gali ang pagiging isa ka mainang kunon. Kaangay sang sining nga istorya na may isa ka manggaranon na bangon madamo ang iya ng patubas, gupon niya ang gamay ang budiga, papatukod sang dako, kag nagahambal sa iya ko galingon, wala na ako sang kulang sa palabuton. Kani nga po ni Moon, magapahuway-huway, magakaon, magainom. Ginsabat siya sa Diyos, buang-buang. So, tagaan natin sa prinsipyo. Ang tawo nga ang iya na nga ginasaligan among iyang manggad, ginahambal ni Kristo, buang-buang. Kay bangod nagasalig siya sa temporalan nga pagkamutang. Hambal sa iya sa Diyos, buang-buang, subong nga gabi, kuwaon ko ang imo manggad, sino o kung kuwaon ko ang imo nga kabuhi, sino ang makapulos sang imo nga manggad. So isa siya kapaandam, nahanungod sa isa katawo nga hukagan. So balikan naton ang istorya sa sining bata nga kung sa diin buhi ang iyang amay, kinkuha niya ng iyang kapartihan, kay luyag niya magrebelde batok sa iyang panimalay. Balan mo ang ining tawo nga hukagan o kung luyag niya nga ang kuno na lang ang tanan, hindi ni siya masatisfy sa iyang kabuhi. At kung hindi siya masatisfy sa iyang kabuhi, magalit ini sa iya sang disappointed life. Siyempre, wala mo na naangkon ang luyag nimo ang kunon. Karon kung wala mo na ininangkon, madismaya ka gid sa imo nga kabuhi. Amo ning hambal ni Kristo nga ginapaandaman niya gid ang mga tawo nga mainangkonon. Lalo na ang ina nga tawo nga greedy. May ara ka man, pero luyag mo pagid ang kunon ang iya sang iban. So, dari nagapakita nga kung sa diin, kingkuha niya ang iyang kapartihan sa iya nga ginikanan, kag naglakat sa malayo nga lugar. Ambas ang verse 13, kag naglakat sa malayo nga lugar, kag dito nagpagusto siya sang iya paggasto sang iya nga kwarta sa wala sang kapuslanan. Hambali Warren Swersby, the far country is not necessarily a distant place to which we must travel, because the far country exists first at the heart of men. Anong buot na silingon? Kung luyag ni mo kuno nga magpalayo, ang pagpalayo hindi lang nagatuhoy nga malayo ang distansya sa imo nga ginlaktad, kundi ang pagpalayo nagaumpisa ini sa imo nga kasing-kasing. Ang ini nga bata, malayo na ang iya balantiagon sa iya nga amay kag iya nga utod. Kung tagaan naton sa iban nga kahulugan, do kaangay lang mahambal siya, san o pa ako makalaya sa siling nga balay, san o pa ako makapalagyo, san o pa ako magaisahanon, san o pa ako magasuluhanon, san o pa hindi nila paghilabtan ang akong nga kabuhi. So kung aton si Saon ang handom sa kasing-kasing sang sining nga bata, luyag niya na lang
magpalagyo sa iya nga panimalay, kay abi niya sa iya nga pagrebelde sa iya ginikanan, makasapo siya sa matudtuon nga kalipay. So nakita naton nga hindi maayo ang pamatasan sa sini nga bata. Kung ang karnero nagtalang bangod sa iya nga kabuangan, ang sensilyo na dula bangod hindi naging mahinalungon. Ini nga bata nadula bangod luyag niya sang isa kakabuhi nga nahilayo sa iya nga panimalay. The chef, nagligad nga si Mana, mo nga akong ginwali, lost because of his foolishness. The lost coin lost because of carelessness. Pero ang ining nga bata was lost because of willfulness. Naluyag sang sining nga bata. Magpinagusto na lang siya sa iya nga kabuhi. Mga gani willfulness in his own way. Wala labot si nanay kag si tatay. Kung sa spiritual pang kamaturan, wala labot ang Diyos sa akon nga kabuhi. Gusto ko ya na mag-isahanon. Luyag ko yang hindi paghilabtan sang Diyos ang akon nga kabuhi. Amo na may mga tao nga nagakabuhi. Life is too short. Gani, enjoy mo kuno ini. Di bali na nga magpahubog sa sining kalibutan kay sa langit wala sang berdo, kaangay na nga sining nga tawo. Luyag niya nga wala labot ang Diyos sa iya nga kabuhi. Ang ini nga bata, luyag niya nga wala labot ang iya amay, gani nagpalayo siya sa malayo nga lugar. Tangamal sa verse 13, ang ini nga bata naglakat sa malayo nga lugar, kag dito nagpagusto siya sang iya gasto sang iya nga kwarta sa wala sang kapuslanan. Wala man ginmitlam kon ang ini nga bata sa iya nga pagpatuyan, ang iba naghambal nga nagpahubog, nagbakal sa madamo nga mga babayi, nag-intra sa mga sugal, hasta sa ulihin nga naputo kag nawad-an sang kwarta. So in short, kung ato tagaan sa pagtalupangon, ini nga bata, luyag niyang magrebelde sa iya nga ginikanan. Ang iya nga kabuhi, luyag niya nga maging pariwala. Ang iya nga kabuhi, luyag niya nga kung sa diin iyagan niyang kag ipatuyang na lang. So pag-abot sa verse 14, sang naubos na niya gasto ang iya nga kwarta, nag-abot ang swerte nga gutom sa sadto nga lugar na iya naging kadtuan kag nabudlayan din siya. So ang ini nga bata nagapangunahuna na kung makahalin na ako sa poder sa akon nga amay, maging malunsay kag matalunsay gid kag maging maayo gid ang akon nga kabuhi. Pero diri nato nakita na ang kabuhi sang bata mas nagsarurot kag hindi maayo ang iya nga kahimtangan. Naubos ang iya nga kwarta, may gutom, mga nag-abot sa sinang nga lugar, wala pa sa sang-apyan nga nagabulig sa iya. Sa malipot nga istorya, ang kabuhi isang sining nga bata ara sa isa ka sitwasyon o kung pinakadalom na senaryo sa iya nga kabuhi. Kag sa verse 15 nagapahayag, ang ini nga bata nagtrabaho na lang bilang manugbahog sang baboy. So tagaan naton sa aplikasyon nagtalupangon nga kung sa diin ang kamatuoran nga makita naton dere, kung ang isa ka tawo luyag niya nga wala labot ang Diyos sa iya nga kabuhi, ang iya nga kabuhi is full of trouble. Kung ang isa ka tawo magliwas sa kabubuton sang Diyos,
Ang iya nga kabuhi is full of struggle. Kung ang isa ka tawo magpahilayo siya sa Dios, malayo man ang probisyon o kung paghimuno sang Dios sa iya nga kabuhi. Amo ng prinsipyo nga makita naton dre, kaangay sang bata nga nagpalayo sa iya nga amay kag na-eksperyensyahan niya ang kapigaduhon. Kag sa bersikulo 15 nagpahayag na ang ini nga bata naging manugbahog na lang sang baboy. Sa Hudyo, ang manugbahog sang baboy, trabaho sang pinakapigado. Trabaho nga hindi matinlo sa tubangan sang Diyos. Ang level niya silido, kaangay lang nga nagabaligya siya sang lawas. So masumo ang naging dangatan sang sini nga bata. Sa aton nga kabuhi, kung aton iangot kaangay sang sini nga bata, kaangay man sini. Luyag naton nga magpagusto kag magpatuyang na lang sa aton nga kabuhi. O galing lang bangod sang sala, amo ini ang nag-ulipon sa tawo. Gindala niya kita sa kapigaduhon. Gindala niya kita sa hindi maayong na sitwasyon. Kaya ang hambal sa John 8, verse 34, nagsiling si Jesus, sa pagkamatuod, ginasugid ko sa inyo na ang bisan sino na nagapakasala, ulipon sa sala. So ang aton nga kahimtangan, daw kaangay man sa sining nga bata. Nagrebelde kita sa aton nga amay, o kung sa aton nga Diyos, nagtatuyang kita sa aton nga pagkabuhi, ang pag-abi naton, ang sala nagapromisa sa aton nga tagaan ta sa masulhay nga kabuhi, pero ang gindangatan sini, ginhimo kita nga naging ulipon sa sala. Ang sala nagdala sa aton sa kapigaduhon. Malaan mo, may apat malang karason nga ang naging pobre ang isa katawo. O kung naging imol ang isa katawo. Una, o tagaan talima, bangod sang sala. Bangod sang sala, ang hambal sang Isaiah 59, 1 kag 2, hindi na pagpamatian sang Diyos ang aton pangamuyo. So hindi ka na makadangop sa iya, hindi ka na makapangayo sang bulig, kaya nga hambal sini Isaiah 59, versikulo 1 kag 2, hindi malayo o kung malayo ang hindi malipot ang kamot sang Diyos na hindi niya kita sarang mabuligan. Hindi siya bungol na hindi iya mamatian ang aton pangamuyo. Ugaling lang ang aton sala, amo ang nagpahilayo sa Diyos. So amo na siyang una nga rason nga ang tao naging pigado. Ikadua, luho. Ang ini nga bata, grabing luho ya sa iya nga kabuhi. Pinagusto na lang siya gasto sa iya nga kwarta. Ikatatlo, bisyo. Wala man kuya sang luho, pero bisyo. Ang bisyo number 1 man nga nagadala sang kaimulon sa tao. Estimiton na, pila na subong ang maite. Ibutang tabi, 5 ka pisos. Sa 5 ka pisos, sa isang ka oras, makaubos ka 3 ka sigarilyo. Sa 3 ka sigarilyo, isa na nakahalublat. Sa isa ka tuig, tani na human mo na ang imo balay. Sa isa ka whiskey, butang naton 115 o 100 plus. So sa isa kadlaw, makainom ka isa o kung duwa, tani nakabakal ka ng isa ka bag na simento. Pero bangod sa bisyo, nakadto na pundar tani sa imong panimalay,
Natipon mo tani, nakahuman ka na tani sang balay, nakadtulang sa wala sang kapuslanan. Amo nang ikatatlo nga nagadala sa kaimulon sa tawo. So amo rin natabo sa bata. Madamo sang kabanggaran nga nag-abot halin sa iya nga ginikanan, pero nagpinagusto lang siya. Gingasto niya sa wala sang kapuslanan. Kang ikaapat nga nagadala sa kaimulon. Amo ang pagiging isa ka tawo nga kung sa diin matamad. Pasalamat lang ang ini nga bata, bangod sa grabe nga gutom, nagtrabaho siya. Pero ang pinaka number 1 man nga nagahatag sa kaimulon sa tawo, katamad. Tanon ka sa katamad subog, hindi pag-expectera na maging maayo kung matalunsay ang imo nga kabuhi sa madason nga maginadlaw. Ay ngamal sa Proverbs, ang tawo nga matamad, pila ka adlaw ang iya bayo, amo na lang iya kaunon. Tulog-tulog gamay, pulo pahuay. Ang ngamal sa Proverbs, ang imo nga bayo sa pila ka adlaw, amo na lang ang imo nga kaunon. Base mamaligya ka na lang sa imo nga kaugalingon nga gamit, hasta ka lang makakaon. So, amo ni siyang kabangdanan nga nakita naton. Ang sala, ang grabe nga luho, ang bisyo, ang katamaron, tamo pa na. Kagang ikalima, ang pagpangutang. Maayo lang ang inyong bata, wala nagpangutang. Pero amo ni siya ang 5 ka faktor nga naging imol ang tawo. Ang sobra nga pagpangutang. Kung ang adlawan nimo 300, nagpangutang ka sa Bombay 350 ang adlaw, lugi ka na. Kada adlaw na lang, imo patani nga ikaon, ihatag mo na lang sa Bombay. So ang pinakasikreto, hindi magpangutang na sobra sa ikapasidad, nga wala ikaw sa kapasidad sa pagbayad. So amo ning 5 ka prinsipyo nga makita naton dire, gindalasa ko lang. Ang rason nga naging pigado ang tawo bangod sa sala, sa luho, sa bisyo, kag hindi lang sa luho, kag sa bisyo, sa katamaron, kag sa grabe nga utang. So amo ning nagtabo sa kabuhin sa sini nga bata. Madamo man ang manggad nga naangkon niya halin sa iya nga ginikanan. Pero bangod hindi siya naging maayong nga manugpatikan, naubos ang tanan. Kag aton nga subaybayan kung ano pagid ang natabo sa sininga bata. Hindi lang ang experiensyahan niya ang pagrebelde sa iyang ginikanan, kundi sa ikaduha nga punto makita naton dere is repentance. Naginulsol man siya. Sa di na siya naton makita ang amal sang pulong. Sang uli, nakatalupangod siya sa iya kahimtangan. Nadumduman niya nga dito sa ila balay. Giskan pa ang trabahador sa iyamay, madamo sa pagkaon, samantala siya, o konpiro siya, daw mapatay sa gutom. Gani, nagsiling siya, maayo, mapauli na lang ako kay tatay, nagmagasiling ako sa iya, tay, nakasala ako sa Diyos, kag sa imo, karon hindi na ako sa gitawgon, nga imo anak, kabiga na lang ako, nga imo nga trabahador. Nagrebelde matuod ang ining nga bata, pero hindi pa ulihi ang tanan. Nag-abot sa puntong ang ining nga bata, naghinulsol. Sang nakatalupangod siya, nga natalupangdan niyang iyang kaugalingon, maayo pa to sa balay sang akon amay. Biskan pa ang trabahante, o kung ang amon mga sulugoon, bugana sang pagkaon. Pero ako, dumapatay dire sa gutom, maayo pa na lang, magapauli na lang ako. Kagambalon ko si tatay, tay, nakasala ako sa Diyos, tag sa imo, tag hindi na ako takos, na imo batunon bilang imo anak, kundi bilang imo na lang sulugoon. Magapang kagani repentance, ang buot niya silingon sini is to change one's mind.
or metanoia. Kung ginbag-o ang imo pangunahuna, ang imo kasing-kasing, kung mga pangginawi, babag-uman. So, dari nato nakita na talupagdan sang sini nga bata. Nadumduman niya ang kaayo sang iya nga amay, biskan pa sa iya nga mga sulugoon. Kag-amoy ning nagmotibar sa bata nga luyag niya ang dumon nga magpauli na lang sa ila nga balay. Kag kung tagaan naton sa prinsipyo, amo sini, ang kaayo sang Dios sa aton tanan, wala nagatudlo sa aton nga magpatuyang sa aton nga pagkabuhi. Ang kaayo sang Dios nagatudlo sa aton nga maghinulsol kag magtalikod sa pagpakasala. Gin-extend niya sa imong grasya na magasiling ikaw, pasalamat lang ko nga asta subong, wala pa ako ginadisiplina sa Diyos. Hindi mo silingon nga wala yung pa ka ginadisiplina, biska nagapatuyang ka sa pagpakasala subong. Kundi luyag sang Diyos nga ang ina nga kaayon niya magatulod sa aton nga maghinulsol. Di na makita. Hambal sang Romano 2:4. Sigurado nagauna-una ka nga tungod ang Diyos maayo, mapinatason kag mapinasinsyahon, makalikaw ka sa iya nga paghukom. Wala ka bala na kahibalo nga ang kaayo sang Diyos nagahatag sang kahigayunan nga maghinulsol ka. Nagrebelde man ang ini nga bata. Kag samtang ara sa duog nga nagapatuyang sa iya nga kabuhi, do kaangay man sa aton, gin-extend sa aton sang Dios ang iya nga kaayo, grasya kag kaluoy, naawala ya pakita ginhukman, kay naghatag siya sa tiniod na maghinulsol kita sa aton mga sala. Father's goodness brought this boy into repentance. Gabay amo ba na sa aton? Kung may mga kapaltahan, magkutangan na obra sa aton nga kabuhi, kag wala kita instantly gindisiplina sang Diyos, gabay ang ina nga kaayo kag grasya sang Diyos sa imo nga kabuhi, among magtulod sa aton nga maghinulsol kag magpanumbalik sa Diyos. Kay diri nato nakita nga ang bata sa iya nga pagpauli, nagtuad. Tay, hindi na ako takos. Tay, nakasala ako sa imo kag sa Diyos. Grabe ang pagtuad sa sini nga bata. Kung tulok ko naton, kung magtulok gid lang ang ini nga bata sa iya nga kaugalingon, makita lang sa sini nga bata ang iya kinawan-on, ang kagutom, ang pag-isahanon, ang pagdismaya sa iya nga kabuhi. Pero ang sirkumstansya nga iya nga naagyan sang tinion nga wala siya sa poder sa iya nga amay, amo ang naghatag sa iya sang paglaom sa iya nga amay nga maluluyon kag mahigugmaon. Ay maayo pa dito sa amon balay, biskan ang amon kabulig mugana ang ilang nga pagkaon. So amo niya ang paglaom sang sini nga bata, na kung sa diin nakabulig ang iya nga sirkumstansya, na amo maning nadangatan sang iya nga kabuhi, pero amo man ini ang nagpamanagbanag sa iya nga pangunahuna, nga ining sitwasyon na konsumong, may paglaom ako kung magpauli gid lang ako sa akon amay. Kung mag-abot man sa senaryo ang aton nga kabuhi nga maging kaangay kita sinisang bata, pangudluyag naton nga hindi kita pagpasilabtan sang Diyos. Luyag naton nga wala sang lugar ang Diyos sa aton nga kabuhi. Kag nag-abot ang iya nga pagdisiplina, kinkuha iya sa aton ang tanan, na para hindi kita magsalig sa temporal nga pagkabutan, kundi sa iya na lang kita magsalig. Takon ang iban sa aton gintagaan man sa mga balatian,
Kag kun ang iban man sa aton temprano pang gikuha ang mga pinalangga nila sa kabuhi, kay luyag sang Dios ipahanumdum ikaw na sa iya nga pagdisiplina makita nimo nga nagapanawag sa imo nga ikaw magpanumbalik sa iya. Kaangay bala sa isa ka istorya nga nagbisita ang isa ka pastor sa isa ka tawo nga masakiton. Karon pagbisita niya, bro, ano tani ang kinahanglanon nimo, pastor? Pwede ba lang nga pangamuyuan mo ako nga mag-ayo sa sini nga balatian kay magapangalagad na gid ko sa Dios. Abi mo, pastor, biskan amo ni bilang akon kahimtangan subong nga kung sa diin nagahigda na lang ako sa sini nga katre kag nagatulok na lang ang akon nga kalimutaw sa ibabaw. Permi gid ako nagapanawag sa Dios kay nagapangamuyo sa iya. Oras kag minuto kag wala sang adlaw nga may palat nga wala gid ako nagadangop sa iya kag pangayo sang bulig. Abi mo kanulog sabat sa iya sang pastor? Bro, maayo na lang nga hindi ikaw mag-ayo sa sina nga balatian. Kay oras, segundo, minuto, inadlaw, binulan sa imo nga kabuhi, may oras ka para sa Dios. Kay sang tinion nga maayo ang imo nga kahimtangan, nagpinatuyang ka man lang kag daw wala sang oras ang Dios. Kag daw wala sang oras ikaw para sa Dios. So kung kisado niya muhat naman lang ini nga istorya pero may kamatuoran. Maayo na lang nga nagabalati ano ikaw. Maayo na lang ang gindala ka sa senaryo sang Dios nga ara sa pinakapigado. Kag kilala mo pa siya. Kaya mo ng prinsipyo. Ang anuman nga butang hindi man maayo nga nag-abot sa aton nga kabuhi kag nagdala sa aton palapit sa Dios. Maayo ina nga mga pagkabutang nga nag-abot sa aton nga kabuhi. Pero ang anuman nga butang nga nag-abot sa aton nga kabuhi nga maayo man sa tawhanon lang ang paglantaw kag naging rason nga nahilayo kita sa Dios, hindi na maayo para sa imo. Nadumduman niyo tong istorya sang isa ka tawo nga nagdaog sa loto sa Gimaras. Nagdaog sa loto. Karon ang tanan nga ara sa iya bag-o. Bag-o iya balay, bag-o iya bayo, bag-o iya salakyan, pati iya sawa ginislan bag-o. So nagpamakal siya sa mga armas, ang iban pang armas kung pamakal ya wala pa lisensya. So sa malipot nga istorya, ginred ang iya nga panimalay, nakuhaan pa siya sa mga armas luthang nga wala sang lisensyado, ginpriso pa siya, ginbayaan siya sang iya nga kadidang, kag nalubong pa siya sa utang. Anong istorya kung ano ang leksyon nga matun-an naton dire? Ang anuman nga butang biskan tagaan ka man sang 1 milyon kag nagsarurot ang imo nga kabuhi kag nahilayo ikaw sa Dios, hindi na maayo para sa imo nga nag-abot. Pero ang anuman nga butang biskan pa hindi maayo sa aton, gitagaan naman ka sang balatian kag amo pa ning rason nga nagpalapit ikaw sa Dios kag naging malapuyot pa ang relasyon ninyo sa Dios, maayo ina nga sitwasyon nga nag-abot sa imo. Ang ini nga bata nga nagpalagyo sa iya amay pero sang tinion nga nadula sa iya ang tanan, may kaimulon, may kapigaduhon, ginabandona siya sang tanan kay wala na sang may nagbulig sa iya, dismayado ang iyang kabuhi, pero sa gihapon nakabulig nga nakita niya kung ano gid ang amay nga iya nga ginapangalagaran o kung kaupod sa ilang nga balay. Hamalya, maayo pa dito sa amon balay, biskan ang amon sulugoon. Bugana ang pagkaon, samantalang ako diri subong, daw mapatay na sa gutom. So nakita natin diri nga naginulso lang ini nga bata. Anong rason nga naginulso lang ini nga bata? The goodness of his father brought this boy into repentance. Ang kaayos ang iyang amay, biskan ang ini nga bata, nagpatuyang, ginkuhayang iyang mana sa iya ginikanan, nagkadto sa malayo nga lugar, ginuyangan, gingasto sa wala sang kapuslanan, karon sang kapigaduhon na niya,
amo pa ning nagrealisar sa iyang kabuhi nga magpanumbalik siya sa iyang amay. Maayo na lang dito sa balay sang akon amay. Biskan ang trabahador, bugana ang pagkaon. So sa sining na eksperyensyahan sang bata, kung ang ini nga bata, amo gid lang atong iya na realisar, kag wala siya nagpanumbalik sa ila balay. Ang tawag sinay is only regret or remorse. Nag-abot lang siya panguna-una bangod sa grabe nga kapigaduhon. Nagpangasubo siya bangod kay may kinawad noon na siya kag wala sang may nagaunong sa iya. Pero kung wala siya nagpanumbalik sa iya balay, it's only regret and remorse. Pero ang istorya katahom. Kaya ang ini nga bata nagpauli gid sa iya nga balay. Ang tawag sina is repentance. Pagtalikod sa pagpakasala kapag panumbalik sa Diyos. Ang ginobra sang bata, gintalikdan niya ang kalibutan nga abi niya dito siya malipay. Ay gali gindayaan siya nga dito pa siya naulipon. Kag nagdesisyon na magpauli na lang sa iyang amay. Kay adto dito ang kabuganaan. So diri nato nakita repentance involved the will, mind, and emotion. Ang kabug-usan. Ang hambal sang verse 18 sa ASB translation, hambaliya, I will rise, I will go to my father, and I will say, I have sinned against you and against heaven. Grabe ang pagginulsol sa sininga bata. Nagpauli siya. Kag sa pagpauli niya sa iyang pagpanglakaton, nagatuad siya, kag nagahambal sa sugilanon na hindi na ako takos nga imo nga anak. Tay, nakasala ako sa imo, kag nakasala ako sa Diyos. Hindi na ako takos nga imo nga anak. Kundi, tabiga na lang ako isa sa imo mga trabahador. So, dari nato nakita, isa kapag talikod sa sininga bata, kag isa kapag panumbalik. I-apply naton sa aton kaugalingon. Ang repentance, kaangay man sini. To change one's mind or metanoia. Kag kung ginbag-ulang sang Diyos ang aton kasing-kasing kag panguna-una, maliso gini ang aton mga banas. Magapanumbalik gid kita. Kaya nga ba sang binuhatan 3:19. Gani karon kinahanglan nga maginulsol kamo kag magpalapit sa Dios agon mapatawad niya ang inyo mga sala. Isa kapag talikod sa pagpakasala kag pagpanumbalik sa Dios. Perme ko ni ginadala nga mensahe. Ang pagginulsol hindi nga na hinusubok ka lang, hindi nga nakabatyag ka lang sa balatyagon nga hindi maayo, kundi ang pagginulsol, isa kapag talikod sa pagpakasala, kag pagpanumbalik sa Diyos. Hindi pwede nga iwalin ako ng pagginulsol na magtalikod ka mo sa pagpakasala, kag hindi ka magpanumbalik sa Diyos. Hindi mo sina. Hindi man pwede nga magpanumbalik ka, sir, sa Diyos, kag hindi ka magtalikod sa pagpakasala. Ang pagkinulsol, nagatalikod ikaw sa pagpakasala. Kag nagapanumbalik ikaw sa Diyos. Sugod sa sining adlaw, do kaangay sang isa ka babaye nga nadakpan nagpakighilawas sa asawa sang iban. Ang hambal siya ni Kristo, sang akusara na siya, nga batuhon hasta nga mapatay, kag wala natabo ina. Ang hambal siya ni Kristo, wala kanila ging kondenar, hindi ko man ikaw pagkondenar, lakat kag hindi na magpakasala. Amoy ning prinsipyo nga aton diri matun-an. Wala ako nagatunlo sang sinless perfection o kung hindi ka naging makasala, but sinless.
Kung baga sa imo nga kabuhi, may progresyo. May progresyon. Nga may mga butang sang una, nga ginapalangga nimo, subong ginakaugtan mo na. Kag may mga butang sang una nga ginakaugtan mo, subong palanggaon mo na. Anong mga butang sang una, sir, nga ginakaluyagan nimo? Sang tinion nga nagpanumbalik ikaw sa Dios. Sang una, ang ginakailig ba naton kag aton ginapalangga kung anong mahimutan sang mata, kung anong naluyagan sang unod, kung ano gid lang ang sundon sang aton nga kabuhi. Luyag sang tawo nga magpakasala. Amo na yang palangga sang tawo sang una. Pero kung nagpanumbalik na ikaw sa Dios, ining mga butang nga imo ginahigugma sang una, imo na kaugtan subong. Wala ka na nalipay magkabuhi sa pagpakasala. Kag ang mga butang sang una nga imo ginakaugtan, dapat subong higugmaon mo na. Anong mga butang sang una nga imo ginakaugtan, hindi mo luyag magsimba sang una? Ginakaugtan mo na. Hindi mo luyag sang una magpamati sang pulong, ginakaugtan mo na. Makakita ka sa manugwali sa dalan, daw luyag mo matuhon, ginakaugtan mo kami. Ang mga butang nga makahimaya sa Diyos, hindi mo luyag himuon, pero subong, kay nagpanumbalik ka na sa Diyos. Ang mga butang nga ginakaugtan mo sang una, higugmaon mo na. Sang una, kung nagabugtaw ka lang, wala ka nagapasalamat sa Diyos, kay hindi mo luyag ina. Subong pagbugtaw mo sa aga, pasalamatan mo na siya. Sang una, kung nagadrive ka sang taxi o kung sang imo nga salakyan, nagamaniho ka lang, wala ka nagapangonsulta sa Ginoo, subong pagbugtaw ni mo sa aga, Ginoo, optiman ako sa akon nga pagtrabaho, subong proteksyon ni man ako sa akon nga pagtrabaho, subong ginakilala mo na siya. So diri nato nakita ang word nga repentance, trabaho ini siya sang Dios. Hindi ini siya normal sa aton. Kaya ang tao, bugalo ni siya, hindi ni siya magpaubos sa tubangan sang Dios. Pero kung ang tao tandugon sang langit, biskan pa ang matigaan nga tagipusoon kaya papahumokon. Islan niya ang imo batong nga kasing-kasing sang tagipusoon nga masinulundon, nga maging masinulundon ikaw sa iya. True repentance is a work of God. Tag ina makita sa Binuhatan 11:18. Ang amal sang pulong, biskan ang hintel ginatagan sang Dios sang kahigayunan nga maghinulsol agod makabaton sang kabuhi nga wala sa katapusan. Repentance is granted by God. Kung ang Diyos ang maghatag sa imo sang sining metanoia or to change your mind, your life will never be the same. Hindi ka na maging kaangay sang dati. Magatalikod gid ikaw sa pagpakasala kag magapanumbalik sa Dios. Kag ang mensahe sang pagpanumbalik sa Dios, ang hambal sang pulong, you will put your faith in Christ. Ibutang mo ang imo nga pagtuo sa kay Kristo Jesus. Di na siya makita. Binuhatan 20:21. Ginapaandaman ko ang mga Hudyo kag hindi Hudyo nga kinahanglan maginusol sila sa ila mga sala kag magbalik sa Dios kag magtuo kay Kristo Jesus. Sa malipot nga istorya, the message of repentance is turn away from sin and turn to God. Turn back to sin and turn to God. Pagtalikod sa pagpakasala kag pagpanumbalik sa Dios. Kaya ang ining pagginulsol, gin-grant ni siya nga ginhatag sang Dios sa imo nga kabuhi, kag sa imo nga pagginulsol nga magpanumbalik ikaw sa Dios. Kung sang una wala ikaw nagatuo kay Kristo,
subong ibutang na nimo ang kabug-usan nga pagsalig nimo kay Kristo. Isa ka pagtalikod kag pagpanumbalik sa Dios. Ang ini nga bata nagpatuyang, nagniyagangyang, kinuyangan niya ang yamanggad sa wala sang kapuslanan nga namana sa iyang amay, karon nagdesisyon nga magapanumbalik na siya sa iya amay subong. Kag sa iya nga pagpanumbalik, diri nato nakita ang iya nga pagtuad. Kagay katatlo nga bahin, diri ako matapos. Not only this boy experienced rebellion, not only he experienced repentance, but also he experienced rejoicing. Nga nagambal ako nga naka-experience siya sa talipay. Bago nangambal sang pulong, ginsugata siya sang iya amay sa iya nga pagpauli. Aton basahon. Hambal sang verse 20. Gani nagpauli siya, kag sang malayo pa ang ini nga bata, nakita siya sang iya amay, kag naluoy gid ang iya amay sa iya. Gani nagdalagan siya pakadto sa iya anak, kag ginhakos niya siya, kag ginhalukan. Anong makita naton dire? Sa verse 20, na-experiensyahan sang sini nga bata ang kaluoy kag gugma sang Dios sa iya nga kabuhi. Ang hambal sa sini nga pulong, naluoy ang amay sa iya nga bata. Kag nga agugma, kay ginhakos siya sang iya nga amay. Kay para sa mga Hudyo, ang tigulang nga lalaki, wala na sila kadalagan. Pero diri nato nakita, nga sang nakita sang amay ang iya nga bata, ang iya amay nagdalagan sa pagsugata sa iya. Ini nagapahayag na grabe gid ang paghigugma sang amay para sa iya nga bata. Kag nga ang kaluoy, bangod kay sa ila, basta wayward ikaw nga bata, nagarebelde ikaw nga bata, wala ikaw respeto nga bata, dapat kuntani sa imo kung magpauli ikaw sa inyo balay, patyon. Pero nakita naton, hindi paghukom ang nagmanifestar, kundi nakita naton ang kaluoy sang amay sa iya nga bata. Amo ning hambal sa daan nga katipan para sa mga tawo nga wala nagarespeto sa iya ginikanan. Halimbawa, ang isa ka tawo may anak nga lalaki nga matig-a sing ulo. Butsilingon, wala gid siya gasunod sa iya ginikanan. Kag nagarebelde, kag wala nagasunod sa iya ginikanan, biskan ginadisiplina nila, kung matabo ini. Dalon sang sini nga ginikanan ang iya anak so nagadumala sa purtahan sang banwa. Dayon, ang ining manugdumala sang banwa, kay bangod ang iya nga bata, matigas ang ulo, nagarebelde, kag wala nagatuman sa iya ginikanan, gastador kag palahubog. Kinahanglan na batuhon siya sang tanan nga pamuluyo sang banwa, hasta nga mapatay. Dapat dulaon ninyo ini nga kalautan sa inyo. Kung mabatian, ini sang tanan nga Israelinon, mahadlok sila. Kita mo, na-experiensyahan sang bata. Hindi lang ang gugma sa kamay nga gindalagan, nga nagdalagan siya kag iya nga ginakos, kundi na-experiensyahan sang bata ang kaluoy sang iya nga amay. Sa daan nga katipan, ang bata nga nagniyagangyang. Ang istorya na adi nga aton nga ginaistoryahan, nahanungod sa isa ka agot nga bata. Ginkuha iya ang kapartihan sa iyang amay, kag pagkatapos niya kuha sang iyang kapartihan sa iyang amay, nagkadto sa lugar nga malayo, nagniyagangyang, ginubos siya ang iyang kamanggaran, kag nagpatuy ang sa iyang pagkabuhi. Karon kung
sa daan nga katipan, ang ini nga bata dapat patyon. Pero nagpangibabaw ang kaluoy sa gamay. Naluoy gid siya sa iya nga bata. Kag ini nagapahayag sang balatyagon sa aton pa, kaangay sang balatyagon ni Kristo. Nga kung tani lang bangod sa aton katiga, kasalawayon, kamakasasala, karibilde, tani hukman na kita subong. 2020 pa lang tani. Wala na kita nakadangat sang 2021. Bangod sa kalaot, sa katawan, sa kalibutan, tani ginukman na kita sang Diyos. Pero hindi ang kaakig sang Diyos ang nagpangibabaw. Anong nagpangibabaw? Ang iya nga kaluoy. Takos kung tani kita paghukman. Pero hindi paghukom ang ginpaabot niya sa aton. Kaluoy. Kaangay sang sininga bata. Kagdiri nato nakita kung ang amay ginhakos niya ang iya nga bata. Kung i-apply naton sa aton nga kabuhi, kaangay ni siya sang pag-ako sang silot ni Kristo para sa aton. Kay sa daan nga katipan, kung ang imo bata ginahatag mo na sa pagdumalahan, kag batuhon hasta nga mapatay, kung ikaw isa ka amay na samtang ginabato ang imo bata, ginkantuan nimo kag ginhakos ang ina nga bata, pati ikaw madalasa o kung ikaw madamay. Amuning natabo nga nagapahayag sa ginuobra ni Kristo para sa aton sa iya nga kamatayon sa krus. Kita ang dapat silutan, kita ang dapat ilansang sa krus. Si Kristo ginpadala sang amay bangod sa grabe nga gugma sang amay. Kag siya ang nag-ako sang aton nga sala. Siya ang nagdala sini sa iya nga kamatayon. Na hindi kita ang ginsilutan, kundi si Kristo ang ginsilutan para sa aton. Kagambato niya sa verse 21, may pagtuad nga natabo sa kabuhi isang bata. Nagtuad ang bata, pero di rin nato nakita, gin-interrupt siya sang sining nga amay. Wala nato nakita kung ang ini nga bata sincero o kung hindi siya sincero. Pero ang ato na hibaluan, wala iya pa natapos ang iya nga pagtuad, ginbato na siya sang iya nga amay. Hindi kung sino ikaw, kung sino kita. Hindi kung ano kasinsiro ang atong pangamuyo, ang pagsunod sa pangamuyo. Kundi nag-abot sa aton ang kapatawaran kag pagbaton sa amay. Bangod may amay kita nga mahigugmaon. Sang nasugata siya sang iyang amay, naghambal ang bata, tay nakasala ako sa Dios kag sa imo. Karon hindi na ako takos na tawgon nga imo anak, kundi bilang isa na lang kasulugoon. Pero kinihimo sang amay pag-abot sa 22. Gipatawag niya ang iya nga sulugoon. Kinpasoksukan sang singsing, malahalon nga bayo, kag sandalyas. Anong buot silingon sina? Ang singsing nagakahulugan sang sonship. Ginbaton siya, hindi isa ka serban, kundi isa ka anak. Anong malahalon nga bayo? Anong sandalyas? Nagakahulugan ini nang ini nga bata na nagtalagyo, ang nagrebelde batok sa ila, ginkabig man gihapon bilang membro sang panimalay. Ikaw nga makasasala, sino ka man o ano ka man, sa aton nga pagpanumbalik, hindi bangod ginbaton kita sa kamay, bangod sinsiro kita, kundi ginbaton niya kita bangod sinsiro ang paghigugma sa amay para sa aton. Ginrestored niya kita.
bilang iya anak, hindi bilang iya na ulipon. Ulipon ikaw sa pagtrabaho, sa pagpatikang, pero ulipon nga may kahilwayan. Ang tawag sila is, you are a steward, manager. Pero sa relasyon, nagapahayag, ang relasyon naton sa Diyos, iya kita anak subong. So amo ning katahong na mensahe sa sining nga istorya nga kung sa diin may isa ka prodigal nga bata, luyag niya magkadto sa malayo nga lugar, kay luyag niya kag ginahandom niya nga magmaayong iya nga kabuhi, but his life become miserable. Naging misery ang iyang kabuhi. But when he come back, sang nagpauli na siya, he discovered the meaning of love and mercy. Diri nakita ng iya gali amay mahigugmaon kag maluluyon. Kag ano diri ang aton nga matunan, kag amo man ini ang ibilin ko sa inyo, nga kung tani lang sa pagpauli sang sining nga bata, ang masugata kung tani sa iya, isa ka urinal service. Dapat patyo ng nga bata, pero hindi na natabo. Ang natabo, kinatagan siya sang punsyon. Kaya gitpahayag sa kabay, ining akon anak nga nadula, subong nakita. Ang akon anak nga patay, subong nabuhi. So may kinalipay sa iya nga pagpanumbalik na eksperyensyahan niya ang kalipay kag amo ni ang mensahe kag titulo sang sini nga pagbantala. The joy of returning. Kag kada isa sa aton may kalipay man kung ikaw magpanumbalik. Ang hambal sang John 6 or John 14:6, kag nagapahayag sa iban pagin ng mga pulungon nga si Kristo gilang ang kaluwasan, pero ang hambal sa sila nga pulungon, Jesus is the way, the truth, and the life. No one will come to the Father except by Christ. Hindi kita makapanumbalik sa Diyos kung hindi gidlang paagi kay Kristo. Kung kita kaangay sang sining nga bata, nadula kag nagtalang, ang amal ni Kristo sa John 14:6, Jesus is the way. Siya ang dalan nga makapanumbalik kita liwat sa Amay. Kag ang hambal sa sining nga pulungon, kung kaangay kita sang sining nga bata, kulang sang kamatuoran, gani nagkabuhi siya sa kadulong. Ang hambal sang John 14:6, Jesus is the truth. Siya ang kamatuoran nga magpasanag sa aton pangunahuna, na mahibaluan naton ang matudtuod gid na purpose o kung katuyuan sang kabuhi. Kung kaangay kita sa sining nga bata, na kung sa diin nagapahayag nga kung sa diin ang hambal siya nga sa iyang amay, ang akon anak nga patay, subong nabuhi. Sang unang aton nga kabuhi, patay. Pero bangod sa kaluoy sang Diyos, ang hambal sang John 14:6, Jesus is not only the way, the truth, but also the life. Si Kristo ang kabuhi. Kagamuning ibilin ko sa imo. Kung ikaw nadula sa sining kalibutan, si Kristo ang dalan padulong sa may. Kung ikaw kulang sa ihibalo, kag wala sa kamatuoran, si Kristo ang kamatuoran. Kag kung ikaw patay, si Kristo ang nagahatag sa kabuhi. Come to Jesus.
kay siya maghahatag sa imo sang kahilwayan kag kabuhi nga kawala sang katapusan. God bless God sa inyo tanan, kag salamat God sa inyo nga pag-upod sa sining nga pagpangalagad sa liwat sa Dios gid lang ang himaya. Ginoo, salamat gid sa amon mga kauturan kag abyan nga yari sa sining nga duog. Ikaw ang magbalik sa pagpakamaayo sa ilang nga kabuhi sa tong mga tawo nga nakabati sa sining nga pulungon silyuhi sa tagsa nila nga kasing-tasing. Opdi sila sa ilang nga pagpangabudlay, sa ilang nga pagtrabaho kag proteksyon man ang ilang nga kabuhi Ginoo. I-preserba kagabay ang ilang ngalan masulat sa libro sang kabuhi. God bless you all. Otod, salamat gid sa padayon ninyo nga pag-upod sa sini nga pagpangalagad. Kag sa gihapon yara kita sa aton nga tapikon na hanungod sa nadula. Nagligad nga semana gipahayag naton hanungod sa nadula nga karnero kag nadula nga sensilyo subong gipahayag naton ang nadula nga anak nga kung sa diin bangod sa kaluoy kagugma sang amay, amoy na yung nagmotibar sa iya nga magpanumbalik. Gabay ikaw kag ako nga ining kaluoy kagugma sang Dios para sa aton nga kabuhi. Nga kung sa diin amoy ning magmotibar sa aton nga kita magpanumbalik sa iya. Kay bangod ang kaayo sang Dios wala nagatudlo sa aton nga magyagangyang kita sa aton nga pagkabuhi sa sining kalibutan. In Romans chapter 2 verse 4 nagatudlo ini nga kung sa diin maghinulsol kita kag magpanumbalik sa Dios. So amo nang ibilin ko sa imo nga kung sa diin hupti sa imo kasing-kasing nga kung may mga senaryo man sa imo nga kabuhi nga kung nagpatuyang ikaw sa sining kalibutan kag nagahambal ikaw nga wala ka sa gihapon subong ginadisiplina sang Dios, ina rason bangod kay nagahatag sa sang tinion nga ikaw maghinulsol kag magpanumbalik sa iya. God bless you all, kag sa Diyos gid lang ang himaya.